Kag sa numero sa mga balita, subong adlaw. Pamunos ang DILG Region 6 nagsilinga pwede sa gihapon makarequire sa espas ang Negros Occidental sa mga pasahero nga mapauli sa Bacolod City. Bacolod IOC ginhimo na mga unrestricted ang application sa espas para automatic na ang approval. Ma-report si Nico Delphine. Nagsulat si Mayor Evelio Lunardia kay DILG Director Juan Ingeniero nga nagkwasyon sa pulisiya sang Negros Occidental Provincial Government angot sa pag-require sang sa mga fully vaccinated passengers nga nagaagi sa Bacolod Silay Airport padulong sa Bacolod. Vaccination card na lamang kag-ID ang gina-require sa Bacolod para sa mga fully vaccinated travelers. Pero nagapanindugan ang probinsya nga mandatory ang ESPAS para sa contact tracing sa mga nagainabot nga pasahero. Sa text message nga ginpadala ni Inhinyero sa Digicas Negros, iya siling nga ang provincial government ang sarang mag-require sa ASPAS depende sa travel restriction. Ginakilala man sa pamuno sa Regional Interagency Task Force ang ginihimo nga tikang sa Bacolod, agod mapahalugan ang travel requirements santo sa guidelines ng national government. Ang airport ang yara sa Silay City nga sakop sa probinsya. Sa sulat manigin padala ni Ininero sa alkalde, iyagin siling nga hindi niya mapungga ng Negros Occidental Provincial Government nga ipatuma ng ESPAS requirement sa mga pasahero. Ginpahayag naman ni Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz nga klaro nga hindi ang probinsya ang naghahatag sang dugang nga kabudlayan sa mga pasahero. It was proven nga sino ang naghahatag misinformation, klaro naman. Sino ang nagpabudlay sa pasahero ng Bacolod, klaro naman. uh it's not a problem sorry no sa tanan na mga pasahero nga nahalitan uh, tungod nga ginugud man di sa usar kamo kontra sa amon no uh, kami ya kumakanto kamo sa amon atindiron kamo namun. we will take care of you and make sure that you board their flight ang problema no kay M ang executive director sang emergency operations center kay madamo na sa mga pasahero ila binang naga pauli nga OFW ang nagariklamo. Ini bangod man sang wala nagapalare nga guidelines sang probinsya kag Bacolod. Gani antes pa man sang sabat ni Inhinero, ila na ginhimo nga mangin automatic ang ASPAS approval sa mga pasahero nga mag-aagi sa airport. Because we have mounting complaints nga mga pasahero hindi makasakay kay hindi ma-check-in sa Manila because because they don't have the ASPAS. Ginimo ta, ginpa-unrestrict ang aton nga status ang ASPAS. Make, what that means is when you apply for uh, a travel coordination permit through the S-Pass, automatically it's approved to make it convenient and easy and hassle-free for our travelers uh, kag mga nun, who are traveling back home. nga more than one year na kalabanan ni sila more than one year wala nakapauli because of the restrictions. Nobyembre 12, nagpagwas ang executive order si Governor Eugenio C. nga required sa gihapon ng ESPAS sa mga mapauli sa Negros Occidental. Nobyembre 14, nagpagwa man sa EOC Mayor Evelio Leonardia nga hindi na required ang mapauli sa Bacolod nga mag-submit sa ESPAS. Pero ang airport, yara sa Silay, kagsa idalom sa jurisdiction sa Negros Occidental. Naninduga ng pamunuan sa IOC Nga kadungan sa pagpahalog sa travel restrictions sa idalom sa Alert Level 2, nagapakita lang nga mas nahang panila, nila ang mga kabudlayan sa mga pasahero ang mga wala na gina-require sa Bacolod ang espas para sa mga fully vaccinated. Nico Delphin para sa DigiCast Negros.